Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Standard Time, las 11:52. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Ika-20 na sa bulan sang Marso tuig 2020. Kamusta mga kaaksyon namon sa kanginan? Sa gihapon masubo ang dalanon. Tungod man nga naglaka-laka ang mga salakyanta sa mga mayor nga dalanon diri sa syudad sa Bacolod bangod sining COVID-19 sa gihapon. Mayo lang ni kay ang iban siniti wala obligasyon, may mga obligasyon niya makadtugid sa ila tagsa ka mga destinasyon. Pero kabayon nga hindi man malaskarana ang inyo sining panggawi sa sining adlaw. Sa wala man nga trabaho, kag wala man lang sa importante nga kaladtuan sa sining adlaw, mas maayo nga magapabilin na lang sa inyo tagsa ka mga puluyan. Ikumpara nga magsali ka kung sa bagay, way ka man kaladtuan subong adlaw. Kay ti, kung parte mga malls ang kadtuan mo sa sining adlaw, ang bukas nila, ang butika,
ang bangko, ang grocery store. Ti magluwas sina, wala naman ka iban nga kaladtuan. Ayo, tinamilag-pilag ang mga kaaksyon tadri sa downtown area sang syudad sang Bacolod bangod kay COVID-19. Sa sining adlaw mga kaaksyon, inopdanay kita, tubtob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kalakip man ang aton sining padayon nga pagbantay sa mga checkpoints kag sa mga areas diri sa palibot sang syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad samtang ang halos kalabanan nagatimo-timo na sang ila pala niya gahon. Ang iba nakatapos na gidman pero nagatutok lang diri sa aton sining balitaan. Sa balita sa Kapitolyo Provincial, igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia, Negrense nga nagpalagyo sa mandatory quarantine pasakaan kaso sang gobyerno provinsyal. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, LGU funded nga mga pampublikong eskwelahan nakahanda sa tion nga gamiton bilang quarantine facility. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Police Office, driver sa motorsiklo nga salapay sang tricycle driver kagabiho na diskubrihan may dala nga shabu kaso ginapreparar sang Police Station 4. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, Colonel Romeo Baleros wala planong istoryahon pa si Sanggunian Panlalawigan Alihano sang syudad sang Sipalay. Nga salita man isa ka sa pakyaman pa kuwan lang ni sang iya sining personalidad. Samtang sa balita sa patrol, sitwasyon sa borderlines, no ID, no entry policy. Balita naman sa kay Aksyon Artay Hupon sa special assignments, negatibo nga epekto sa dalagan sang negosyo kag ekonomiya ginakabalakan sang MBCCI sa tion nga maglawig pa ang ginapatigayon nga community quarantine bangod sang COVID-19. Samtang sa ato naman mga balita out of town sa syudad sang Sagay, igabalita ni Aksyon Tomon Forte, mga checkpoint sa mga borders nga area sang syudad sang Sagay hugot nga ginapatigayon. Samtang sa balita sa syudad sang Cadiz, 26 ka mga persona, 5 ka mga minor de edad, kag isa ka commercial establishment na dakpan nga nag-violate sang curfew sa syudad sang Cadiz. Balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor sa Central Negros, sa syudad sang La Carlota ho mayara sang 317 ka mga POMs kag 44 na ang na-discharge kag padayon sa gyapon ang pagmonitor sang syudad angot sa COVID-19. Balita naman sa syudad sang Sipalay, ang Sipalay mayara 180 ka mga POMs kag 2 ka mga POIs. Mayor Lizares ginkadtuan ang nagapatigayon sang checkpoint sa mga entry points para mapasiguro nga mangin maidid ang pag-check sini. Sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, Presidente Duterte, may panugyan sa mga LGUs, sundo ng national government, kag COVID-only hospital ginatumod sang DOH.
Ibalaon taning mga detalye sa dili lamang madugay sa aton sini nga pagpangalaga diri sa Aksyon BBB. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang marugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon, diri kita nay sa resulta sa unang draw sa Small Town Lottery o Coristiel sa sining adlaw sang Biyernes ika-20 sa bulan sa Marso tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 16 kag 35, liwat 16 and 35. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing... Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other.
Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:08 na nga tonoras, 12:08 na mga kaaksyon, tigirigma na, pag-igma na, pagpanyaga na, no? Para siguradong sigurado, daog ang aton sining nga adlaw, no? Sa mga kaaksyon ta dira nga yara lang sa sunod sang ila sining puluyan, sa imo sining pag-exercise hindi magkalipat nga mag-detoxify o galiyon tampag tumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule na nagatinlo sang imong dugo, nagasilhig man sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man na nagabulig panubo sa imo blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo. Mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kon drugstore sa inyo sini nga lugar, kag sarang man mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinaagi sa www.kalusuganian.ph. Kundi gani mag-order lang, magpadala mensahe paagi sa Facebook page sang Kalusuganian. Kadtuan ta nagilayon ang mga balita ta nasyonal gikan sa News Center upod kay Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa palayag sang presidente. Presidente digong may panugyan sa mga LGUs nga sundo ng national government kag COVID only hospital gintumod sang DOH. Ay na, no? Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang aksyon.
Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sining balita upod kay Aksyon Dorel Kabato gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, may udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Sa karon nagmando si Presidente Rodrigo Duterte sa tanan nga opisyal sa nga mga local government units nga sundon gid ang guidelines sa nga gobyerno sa idalom sa enhanced community quarantine. Sa nga speech nga gin-air kagahon sang Biyernes, Marso 20, ginpanumdum sini nga ang national government ang magaplastar sa matikang sa krisis sa COVID-19 kag ang local government units ug LGUs ang dapat nga magsunod. Ginpahayag man ni Duterte nga dapat magsunod ang LGUs sa rules na ginset sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Suno pa diri sa presidente, tanan nga opisyal nga may baluan nga nagalapas kag wala nagasunod ang magapangatubang sa kaso administratibo kag kriminal. Ginmanduan man sa presidente ng Department of Interior and Local Government kag ang Department of Justice nga bantayan sang maayong compliance ng LGUs sa ginapatuman nga lockdown procedure. Samtang sa dugang nga balita nasyonal, may napilian na sa karon ang Department of Health sa Metro Manila nga para sa mga pasyente nga may COVID-19 o kung positive sa COVID-19. Suno kay Health Secretary Francisco Duque III, duwa pa lamang ang natumod nila sa karon kag iniamang UP Philippine General Hospital kag sa Manila kag ang Dr. Jose Rodriguez Memorial Hospital sa North Caloocan. Sunod sa Tiglikom, ginatagan niya sang pahanugot ang PGH ngayon exclusive para sa mga positibo sa COVID-19. Ang isa ka building dito samtang ang Dr. Jose Rodriguez Hospital naman ngayara sa pagdumala sa idalom sang DOH ang himuon naman nga specialized COVID hospital. Posible sa masunod nga semana makaumpisa na sa operasyon ang mga ini bilang COVID-only hospital. Tisuno pa sa Tiglikom, dapat kuntani ang Lung Center of the Philippines. Ang tundigan ni daw Cadiz, no? Probinsya? Yes, Action Rex. Ano matabuya sa mga pasyente dira kung magamo sina? Kundi ma-start sila by subong na sila nag-start. Okay. Pero waiting lang na iya. Di So, matabo na da sa mga pasyente man nga ra na da. Ati, bulngon sila kung Pero kuwag gid man exclusive lang mong sila lang exclusive ginada. ang Cadiz City District Hospital mo mala ng hospital sa norte mo. Wala pa man guro na finalize gid kung gidang ilada nga palakat da sa. Actually gin-inspection na nila kahapon. Pero I don't know kung saan gid i-ready nila blay nang ready na siya nga daan pag-abot siya sang tiyempo nga kung may ara man kag kung wala ara na siya bla nakaplastar na Action Doors. Gani man. Hulaton ta lang ako ano ang kagapon kay inspection man nila. Hulaton ta kung ano ila sining desisyon. Yes, actually. Kag ma-update lang ko sa global death toll sa nga COVID-19 kay man sa karon naglabot na sa masobra 10,000 ang kadamuon sa mga nagkalamatay sa nagkalain-lain nga pungsod bangod sini nga COVID-19. Sa amo kadamuon 3,405 na ang nagkalamatay sa Italy, samtang sa China 3,248. So nalabawan meaning na sa Italy? Yes, nalabawan na sa nga Italy Action Rex ang nagkalamatay dito sa China. Sa Iran naman 1,284 dito sa karon ang panibago nga kaso sa nagkalamatay. Samtang sa Spain, 831, sa France, 108 ang mga nagkalamatay. O kung panibago nga nagkalamatay ang 108, ang total 372. So ang mapungsod si karon nga may panibago nga mga pagsaka sa mga nagkalamatay, ang USA 218 na, ang UK 144, ang South Korea 94, Netherlands 36, Germany 44, ang Switzerland 43, Japan 33, Indonesia 25, Belgium 21, ang Pilipinas 17, Canada 12, kag ang Sweden 11. So pila lang ini Action Rex sa 179 ka mga pungsod nga apektado sining balatian sa karon. Pila to 179.
Pila ka mga tatanan gani pungsod. kabilog ni pungsod sa bugos nga kalibutan? Ay, damo, gid Aksyon Ah, Rex. damo. So, damo, gid. Sabi ko kung 200 lang kay mga 30 lang wa. Ah. So, karon Aksyon Rex, to be exact, ang positive gid sa mga kaso subong sa bugos nga kalibutan. Based sa DO, sa bilog nga kalibutan Yes, na. Action Rex. 245,610 na. Kagang nagkalamatay gid Action Rex to be exact, 10,049. Ang mga naka-recover naman 88,441. Samtang diri sa Pilipinas, Action Rex, ang positive nga cases diri 217, ang nagkalamatay 17, kag naka-recover 8 kabilog. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Pila ganitong Pilipinas ang latest? 217. 217 ang tapos COVID patient? Positive. Ang 17 nagkalamatay, Action Rex, kag 8 naka-recover. Okay. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Aksyon BBB, Aksyon Doral Kabaton. Sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:16 na, 12:16 na, mga kaaksyon. Ginabi-abit ang mga kaaksyon tadra via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Tutok lang diri sa aton sining balitaan. Samtang yara kamudra sa inyo tagsa ka mga puluyan. Aksyon Radio Bacolod. Ang inyo sinitutukan kag sa www.aksyoradiobacolod.com.ph. Ayos! Sige, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:17 na nga oras, kadtuantang patrol, nagalambiyong diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. We have Aksyon Alvin Graba, hibaloon ta ng sitwasyon sang palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga checkpoints nga ginapatigayon, subong mga inoras, perti man nga patial sang init, no? Grabe man ang mga kapulisan kag mga miyembro sang DOH, mga traffic enforcers nagapatial sa init tungod lang sang checkpoints nga ginapatigayon. We have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ang patrol nagapatulong karon sa southern part sang Metro Bacolod. Sa din dito man napahamdang ang sumag Bacolod bago borderline, no? And wala lang madugay Action Rex dito man kita naghalin man sa area. Do sige panagtag nyo sang ropayong-payong na? Yes sir. Nagpanagtag kita sang payong sa aton sining mga pila ka mga frontliners, no? Dito napahamtang sa area naman sang Barangay Granada. Okay. May kuan bala dito Action Rex may Gratian, Father Gratian. Dito sa Father Gratian? Yes, yes, Action Rex, dara dampi, no? Still, area gyapon Action Rex ina sang Barangay Granada, layo-layo na gali, no? Ang mga kalabanan dito nga ginabantayan sa idalom sang Police Station number 5, led by Police Captain John Christopher Masangkay. Ang ginabantayan dito mga tricycles, ang mga truck gikan man sa area naman sang Talisay kay Action Rex by Okay, tuod no may lagyan dagali sa babaw to na yun sa may Talisay na ng area, no? Sir, may Rang Crossing Carmen bala yun Action Rex. Sang area sang Talisay ang iban sa Concepcion nagalin nga dara man makalabay sa area sang Granada. That is why dara nagin posisyon o nagposisyon ang mga katapo ang mga kapulisan sa idalom sa Police Station number 5 upod ang mga pila ka mga DOH, no? Iya sang City Man Action Rex ang ara bandera kag nagapatigayon tatlo ka mga thermo or rather ining mga thermal scanner nga ginausar nila na timingan gid sa pagkatuman sa Action Radio kag Action Rex kunti kapatiti ang init na paggawa ni Aksyon na nani Kiraw, kinti ginatag sa mga anging mga umbrella, kugid ang gila sining pagpasalamat nga makabulig man, no? Sa samtang nagapatigayon sining pagkuha sa body temperature
ang pila ka mga drivers, of course, dala na diri ang mga pasahero ang mga tricycles kag iban pa nga mga tracking action na Rex. Inabyan man sa patrol ang area ang talisay sa diin marutaw-hay gawa subong nga udto ang ila sining ang linyahanay action Rex. Sa diin diri na pahamtang man ang pila ka mga miyembro sa o kung mga frontliners ginaman mismo hindi lang sa mga kapulisan kundi ang mga miyembro man sang DOH na mo action Rex sa mga nagadonar man, especially kinahanglanon ba na kung kaisa may mga thermal scanner nga nagapalyar inabangod lobat, so mas maayo action Rex nakitan man naton dito. Wala battery? Battery. Dapat may mga battery na silang gina-stocks dira. Ano na, battery nga chargeable? Chargeable battery may araman action Rex iniba lang AAA size nga battery. Amo na ang ginadonar man sang pila ka mga concerned citizens, no? May pulawanon nga tagipusoon nga ginadonar sa aton sin nga mga frontliners, especially sa pagkuha sining thermal scanner, and still nagapadayon sa gyapon action Rex kagina tubtob karon ang pag-usisa sa mga ID, no? Kay no ID, no entry policy. Kabahin man ini sa IRR kag executive order sang alkalde sa syudad sang Bacolod. Sa diin ginapangitaan man sang ID ang iban nga kung ano gid kung taga Bacolod at least pagkasulod, kung hindi taga Bacolod pero kung nagaobra gid lamang nag-empleyado sa syudad sa Bacolod kag iban pa nga may mga importante nga mga concern sa syudad sa Bacolod amo ang ginapahanugutan kagina sang aga sa diri action Rex may mga taga Kawayan, may ara man taga Banwa sang San Enrique ang ginpapauli sa mga kapulisan sa idalom naman. Ginpabalik action Rex sa idalom ni si ang nagpabalik mismo si Police Lieutenant Junito Pastrana. Bangod suno sa iya bisan anong explanation kay kada saka sang mga kapulisan sa isa ka bus kung sa mga salakyan, ginahatag na temporaryo ang pag-inform sa ila action Rex. Ang sining pag-inform sa ila nga sa Friday, no ID, no entry policy. Tingula gid sila ID? Sang ID, gambal man ang iban, kaya pang-empleyo ko. Pang-empleyo? May ID na kung pang-empleyo kaya? Yes, sir. Kunti gambal, kay way pa kami natagaan ID o sige, bisan certification na lang man. Wala man sang certification nga maginpakita action Rex. Wala sa may ginpakita nga certification. That is why nga ang natabo diri ang nag-request, no? Ang hepe sang police station number 9 mas maayo sir. Tabo ka manao ka balik ka dito sa area naman. Kay hindi lang surusaya, hindi lang ang mga pasahero ginapabalik sa ila sining destinasyon, kundi may ara man nga mga salakyan nga kung wala gid man matuod nga concern kag ang ilang mga rason action Rex wala sang dokumento nga advice kidya ang mga kapulisan sa idalon sa station number 9. Paiway na lang nila tani na hindi kayo mamilit pagid kag kun hindi man tama gid kay importante nga kaladtuan di na masyado gid ka kuan hindi na magsali ka pamilit bala. Yes, action Rex, no? That is why kagina, amo na ang explain man kagina, panawagan man of course ni Lieutenant Pastrana. Aton sin nga mga kauturan nagikan man sa southern parts nga metro sa sur nga bahin sa probinsya. Kung wala lang gid man kamo sang katuan, mas maayo pa makabuli kamo sa mga kapulisan kung magatinirgit lamang kamo sa inyo panimalay kung wala gid man sang katuan. Kung way kamo kadtuan, kundi mas mayo pa magpanglimpyo kamo sa inyo balay ito. Ang mga yabok to matapuhan pa ninyo. Mong pagid na. Dala na exercise. Laban. Oo, kag mapalasan pa na sila. Ang pinaka-importante ginis lawas man kahit papaano Gani man, maka-exercise sila, maka-kunano pa na, mapanglimpyohan ginilang bugos nga balay nila kontra nga magsali ka dayang-dayang diri sa Bacolod nga ti pagabot mo sa checkpoint di ka malang gyapon kasulod kay way ka man importante minano mo kabalibad. Kay kaginatong taga Kawayan to isa ka matahom nga matahom isa ka linay from Kawayan. Kita mo pa ba mo ng coronavirus ang ginatubang mo mga
O ano to? Siling niya, sir, wala gigamay mo ba si gusto mo, sir? Tagaan lang kami, last chance na lang, siling ni Pastrana. Huwag na last chance, ma'am. Last chance nga. Oo, puli ka na lang dito siguro sa inyo, kay para kahit papano. Tiway kadaog ang pangilay niya? Way nakadaog ang pangilay kag pakyot. Oo, kay siling niya, unfair na sa iban. Kay sa prano pa nga ginpapauli, ikaw yan, malisan na nung pakyot mo. Hindi na ya pwede because no ID, no entry policy. O kung wala kang gidman, ang ID, pakita ka sa imo certification kag ini nagapamatuon. May ibang to Action Rex, may kakadlaw ko to kagina. May aray agin pakita, business permit. Business permit, yung ginaya po. Ang ginakabalakaan ko lang di Aksyon, Alvin, sa tanan, anong mga gabiyahe bla mga sikad ng daily bla yung palangitan, ante unexpected nga sitwasyon ni mo, tiambot na nung matabo ni sila ni. Ani man, isa pa na Action Rex. Bisan ka ni subong ang mga salakyan, mga taxi ba na Action Rex? Oo. Sa talupang dansang patrol, masyado katawhay sang dalanon sang syudad sa Bacolod. Ang mga taxi, laka lang gid. Galing kay ang iban nga mga taxi nga mga dlagko nga kumpanya naguntat na slayas ang pagbiyahe nila. Galing ang drivers na dara. Paano naman? Okay lang na kung may sinuptan ka siguro? Amo na, kung may sinuptan. Galing kay ang pamangkot na tubtubsan uning aton nga kuan pag lantaw sang COVID-19 Yes, Action Rex, isa pa na sa mga bagay nga dapat tagaan man igkalupangod, no? Kasunod sining nagkakatabo sa aton, hindi man niya ang dalan, ang mga dalan. Pero subong ang mga checkpoints na damo sa gyapon sa lakyan, ginapang parahan sila? Yes, Action Rex, no? Dito sa Kagina, sa area sang Talisay, nga malaka na lang gid man kay sa sining udto nga jutay na lang man ang nagabiyahe. Na nabiyan man sa nga patrol ang Murcia, and at the same time area sa Mansini border. Signal mo ga feed out Action Alvin? Saylo tabi sa piyak nga komunikasyon, Aksyon sayloan ta si Aksyon Alvin sa patrol. Parayon sila nga nagalambiyong diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. Ang atong sila nga patrol man by Aksyon Alvin kag Aksjonani Kirao nagalantaw sa sitwasyon kag senaryo sa mga checkpoints nga ginpamtang diri sa syudad sa Bacolod. Apisar nga tiway pagidman ma-close ang bugos nga syudad, may mga nagasulod pa sa gihapon nga iban nga may mga importante nga mga hinikuton kag ginatapos sining adlaw mga kaaksyon. Pero sining ko gani kung Sabado kag Domingo anong mataboyhan, anong itsurayhan ka Bacolod, no? Nga way ka malangabi kaladtuan, siyempre dito lang sa imo sining nga puluyan. Balikan ta si Aksyon Alvin. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, no? Ari na kita diri dampi sa may malapit na kita sa border sa barangay Sumag kag area sang Bago. Nga daw ginabalik-balik mong Sumag, ano dang mayara sa Sumag? O nga daw ay kadistalisay, ya? Dire ka talisay, Action Rex kagina, kay masyado ka... What about ang Mansilingan? Ang Mansilingan, Action Rex, dito kita, jutay na lang man ang nagabiyahe subong udto. Kay kagina, isang sa pinaka-problema, Action Rex, ang diri sa area sang Sumag. Dati kay ginabalik ta gid ni kay vertika lawig sa pila ang salakyan. Halin sa Bago hasta gid sinubaan nga mga salakyan da pang breko nila. Oo, and at the same time hindi lang Bago or rather hinubaan kundi area naman Action Rex ang 4th district, 5th district, so 5 ka distrito. Dala pagaling La Carlota, dala pang area sang Central Negros. Yes, Action Rex, no? Dala pa diri, no? So try naton nga manaog kita kahit paano para makitaan taman ang sitwasyon diri sa area naman sa Sumag border, no? Sumag Bago border. Ang sitwasyon diri sa makitaan man sa aton sining Facebook Live Action Rex sa diin mga traffic enforcers ang mga kapulisan ang naga-check man, no? And at the same time ang iyasang DOH, iyasang city ang ibang ginausisa man diri Action Rex ang mga papeles kumbala mga empleyado diri kita sa gilid sa may nagadala sang motorsiklo.
May mga ginapakita man sila subong Aksyon Rex, no? Nga mga certification of employment, no? Nga gina-check man sa... Okay man na, kung may ara certificate of employment. Yes, Aksyon Rex, no? May ara gid man, and at the same time, ID, kaga tala diri Aksyon Rex, yes. Ini isa ka yasang Valyakar Aksyon Rex, ang wala lang madugay na secure man sang katapos ang DOH. And jutay lang gani ang salakyan sa pasahero sang Ceres, subong nga aga, pero may ang distancing bala, social distancing, makita man natin diri, ara Aksyon Rex, no? Sa isa ka bangko, isa, sa piyak naman nga bangko, Aksyon Rex, isa. So, amo ni ang sitwasyon. So, subong si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Aksyon Rex, ang Aradang spokesperson? Yes, Aksyon Rex, no? Ang spokesperson mismo sa Bacolod City Police Office. Nag-stomach development, pero bisan sa nag-stomach development sa Aksyon Rex, turbuhon ta na makadali. Automatic na si Serya? Oo, automatic na siya. Bisan nag-stomach development, isturbuhon ta na makadali, no? Sir, ka-live ka subong sa Aksyon Radio with Aksyon Rex Cantong. Sir, kamusta man ang subong sa pag-implementar na sa sining no ID, no entry policy? Aksyon Rex, mayong ugto. Good yes, morning. Sir. Mayong ugto gid ba o pertigid ga patial kagida sa init? Huwag kita choice ni kaya muning nature sang obrata. Kamustang monitoring ta, sir? Aksyon Rex, basta makita ko lang na si idol kuya, si Aksyon Alvin Graba. Yalipay na ko. Ay, mural lang ko niya basta makita ko niya kasi patay siya sa sakon. Okay. Pero sa totoo lang, Aksyon Rex, makikita may nakita din nga mga problema, no? Hindi malikawan may mga minor nga mga problema, may mga kauturan kita sa gihapon na wala nakabalo sang no ID, no entry. Malaka-laka man lang pero may aral sa gihapon. Naghalin gagina sa subong siguro ang pabalik natin ng mga pasahero pating mga motor estimated lang naglabot guro sa 40 kabilog, Aksyon Rex. Sa sumag lang ng area? Yes, sa sumag kay ako diri ang inbutang sang aton na city director. Okay. Na mangin supervisor. No, so ang sa north ka, sir, sa north kag central lain man atong nagauyat dito? Lain naman dito Aksyon Rex ang aton niya sa mga supervisor. Ang birtoya sa Morsia, boundary naton, si Police Major Jovel Sidel. Okay. Ang sa talisay naton niya Aksyon Rex, si Police Lieutenant Colonel Libby Pangge. Okay. Now, ang dito naman sa area sang Granada, Alangilan, amo naman niya si Police Lieutenant Colonel Lester Liada. So, gito okay. At least may mga supervisor sa kada mga border control nato, no? Ginipahingagaw, giniubrahan sang direktiba sang aton nga City Director, Police Colonel Attorney Henry Meñas, Aksyon Rex. Pero dira sa area mo, ano kalawig ning mga salakyan pang nagasulod pa Bacolod, sir? Kagina, mga halin alas 6 hasta alas 10 kalabagit, Aksyon Rex. Pero subong gamay na kayo sa nagasinulod diri nga salakyan, makita ko na lang gani diri sa akon nga command post. Laka-laka na lang ginagasinulod nga mga salakyan, pero amo lang na priority gyapon nato, no, basic sa sanda mandol sa aton nga city ang naga-delivery sa mga pagkaon, sa mga tanker, mga shipment, ginapauna gina naton, ginatagaan gina naton sila sa fast lane. Pati ang aton nga mga kapulisan, aton mga ambulansya, gina-observe na naton niya Aksyon Rex. Ati God, at least basi magpadayo naman hasta maghapon, sir, kag magro laka-laka ng salakyan balang nagasulod sa area ninyo dra? Yes, Aksyon Rex, no? Kag atuloy ko naton basihan sa dalagan sang aton nga salakyan kun hapon gagamay maginang. Labi na gid kong gabi Aksyon Rex daw wala na gid masyado diri. Okay. Samba na daw walking din na kuno kis ani kung gabi na diri ang aton nga mga dalanon sa sudat sa Bacolod. Iko do pelikula lang ni Aksyon Rex. Gani man do pelikula lang tuod, no? Super. Anyways, salamat gid sir sa tinion padayon sa paniaga na pag 10-7 dira sa area mo. Thank you so much, sir. Yes, Aksyon Rex, again kapasalamat kita no sa mga tanan nga nagabulig sa aton, sa kay Mayor Bing, sa tanan-tanan nga may mga bulawanon nga nagkipuso nagahatag sa aton pagkaon, alcohol, mga face mask,
very much no halin gyud sa aton nga city director sa bugos nga BCPO. Daghang salamat, madamo nga salamat sa inyo tanan. God bless us. Sige, sir. Thank you so much. Aksyon Alvin? Yes, Aksyon Rex, sir. Salamat din. Salamat si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Yes, sir. No? Sa gali na assigned? Diri siya. So, siya ang ground commander. Ground commander? Yes, sir. Siya ang ground commander. Subong diri sa area sa Samay South portion, base na divider ang mga opisyal sang mga katapos ang Bacolod City Police Office sa apartment, no? Sa apartment ka mga lugar sa diin dito napahamtang ang mga ining mga conval action rex, ining mga borderline, no? Sa diin may mga posible makasulod kag iban pa nga nagapasaway. So, amon nga sitwasyon diri sa reaction rex. Ka-10-7 ka na? May nakitaan ko to kay Siligo gani, basi pa lang may nakitaan? Ang pamangkot ko yung naka-10-7 ka na, hindi kayo nakitaan mo yan o nakitaan mo? Maging prepare. Pero awat pa man. Gani. Awat pa man nga magka-10-7 tan kay gasin niya so si Sir 10-7 o 5 ati sige dugay-dugay ma-10-7. Nano, yan ang itsura kung magsabado kag Domingo, no? Ay, oo, no? Biyernes subong last nga opisina, subong last nga pagpadulong sang ibandang may mga obligasyon, paanong Sabado kag Domingo, yan, no? Correct, Aksyon direct. How much more sa Sunday? Saturday, kung iban, may mapauli ang iban. Sunday. Tigaling ko magpadayon ni hasta pa dason si Mana ni nga daw matyaga mo. Bigas akang hilanat ya. Anong matabo si ni Man? Isa pa na. Problema na giti Action Rex, no? Kung kaya, kag masuportahan pa sa gyapon sa syudad, kag ang isang tanan ang amuning sitwasyon, ati magadepende Action Rex, no? Pero on the parts ang iban nga medyo naga-tinner sa malayo nga lugar nga diri man pang-employos Bacolod, di in Action Rex medyo may problema, no? Kung bantayan ka kag pangitaan ka sang ID. Kag hambal yang away ko ID, ang obra mo ya diri sa Bacolod, problema kasi magambal yang way ka nadlok madulaan sa virus kundi hadlok ka basin madulaan ka sang obra tungod sa suspension, no? Ang Action Rex ang sitwasyon diri sa area sang sumag with Aksyon Nixon. Sige, tutok lang sila sa aton sa ning Facebook Live kay tanan nga mga areas na ginalibot na ni Aksyon Alvin Graba. Kag karon dugay-dugay by 2 o'clock si Aksyon Jan Diaz naman na malibot sa pila ka mga areas, no? Yes, sige, Aksyon, proceed. Rekta diri Aksyon Rekta area sang sumag with Aksyon papang Nixon Tahom. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, last 12:38. Amo nang sitwasyon kag paglaragway ni Aksyon Alvin Graba sa pila ka mga areas naton diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Di sa way mga kaladtuan, ang advice ko sa inyo, pahimunong lang anay sa panghigaron. Kaya importante nga naka-safe kita upod ang bugos nga pamilya. Pero kung may importante, hindi ma-justify managuro sa mga checkpoints nga masulod ka mo diri sa Bacolod. Sa mga out of towns naton, sigurado man nga limited man ang ila sining gios dito, no? Ibalaontang balita gikan sa kay Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Colonel Romeo Valeros wala plano nga istoryahon pa si SP Alihano sang syudad sang Sipalay. Ay nano. Hindi lang sa pag-istorya sir. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Action Rex, why na plano si Police Colonel Romeo Valeros nga patawgon pa sa iya o kung istoryahon niya pa si sangguniang panglungsod sang Sipalay City nga si Councilor Galin Isbimo sangguniang panglungsod. Gali. Oo, Che Alihano. Action Rex. Sunod kay Valeros,
Siya may Councilor nalagda gali, kay... ha? Ha? Councilor gali. Councilor. Anong committee ya? Why lang ko ideya Aksyon Rex kumay Yeah, istorya. namangkot lang ko eh. Committee lang bugay ko eh. Dude kay ang Baliros si magdugang mga sikat ni sa gani man. ila lugar kag magamit pa sa politika. Munang balya. Siya na correct naman to kag hindi man siya gid ang may sala kahit tigin bato niya man lang ang information. Halin sa mga official man mismo nga nag-provide sa tong information kag ginpasa sa alang man ang media. alang man ang mga pulis siya magimo-imo da ngalan da. Yes, Aksyon Rex kag ginpasa ya sa media kangay sa Aksyon Radio. Para nga mabuligan siya nga madakpan ining PUI nga si klarohon ko Felix Campaniel. Ay hindi, si Aliho. Felix Aliho Rex. Oo. So, yung trabaho sa pulis siya, mangdakop mo. So, amo na nga nangayo siya bulig sa katapos sa media kay kabalo siya nga mas grabe iya ang naga-monitor sa media like Aksyon Radio Bacolod. So, dinakop na yun. So, kung may diferensya gin man ang pagbutang sa ngalan or apelyido nga Alejano kag may nag-react abi sa siya kung may ka man lang kaso kag way man lang problema sa family mo daway kag dapat i-react Aksyon Rex kag hindi man lang yata Southern Negros ang Alejano may Alejano gani nga Felix Alejano gid dito sa Antique galing niya kadamo sa Alejano oo damo galing kiti natural na di man na makuang pulis na sang ila information kung wala ginaduhol sila normal lang na nga may mga pagpatalang pero kung pagkamalauton gani dayon na nagatrabaho nga mga pulis kag mga katapos ang media mo nang pinakabudlay gid sa tanan. Yes, Aksyon Rex pinangayo naman to siya pasensya siya na correct na dayon sino na nga pasensya si Baliros. Okay. Ay sa pasensya sa na correct naman na siya hindi naman kuya istorya pa siya kay madugang pasikat niya. Sinugid siya yung istorya mo yaman? Yes. Unless kung may importante kang ilikuton siya guro to. Bayda sila, sir. Yes. Sila. Pero bisan gani isa lang ang apelyido. Dakpan yapon. Oo. Iti gasulod lang ng information mo. Yes, Aksyon Rex. So, amo na no? Ang sininga palayag pamatian ta si Baliros angot sini sa pag-interview naton sini nga aga siya magluwas sa interview man kay na live ni Aksyon Artay Hopon siya Aksyon Rex. Arya ang malipot nga palayag. Komento, negatibong komento. Pinipigil siya ng komento, negatibong komento. Kung magandang ginawa ng kapulisan, no? At nagawa naman natin na i-correcto nga ang pangalan ng Felix Alejo. Sabi natin ng Felix Alejano sapagkat yun ang kalagay doon sa listahan na ibigay sa akin ng 35 ang pangalan out of 24 ang 35 ang pangalan na nakalagay ay Felix Alejano. Sir, pinapanawagan mo siya na tatawag sa inyo po para maklaro yung story na ito personally? Hindi na mag-isip-isip ko kaya ako gusto talaga masyado na masunod ko kayo po kasi. So, gusto ko lang po po niya. Huwag na lang po, sir. Huwag na lang. At may kasi po sa mga kapangalan niya sa politika. Gamit ang Aksyon Rex? Gani, no? So, no, kay kutante nga siya. Tuod na, sir. Bay lang da siya kay para pa na sa interes siya da. Sino nagsikat din man si Alejano subong sa ilang lugar. Oo. Okay, ano yan na si sinutong Alejano ganito? Si Abu Oto yan, Sir Gary Alejano. Si Sir Gary Gle. Ito yan. Puro white to, puro pito ka simple nga tao. Ito kasi kalay man tumong ilagin ni Guro Pamilya. Ba siguro. Kasi tandaan lang nila, kung may kapilido nga Morden, di lang Brian Morden nga halin sa Don Salvador, may mga Morden man nga halin sa kundin nga lugar, kung may Cantong man nga apelyido, halin man na sa iban nga lugar. Kaya man nila, buta da sila yaman. Sa NBI, gini may hit ko sa ligan mo, nagwak NBI.
Oh. Siya may dali lang, sir, di ko ni mahatag ang imo subong Okay, may kapangalan ka? Oo, may kapangalan ko yung Brian Morden gidya. Tapos may kaso, kauluya, pablaw. Pagpanglugos. Isa pa ng kabulan, Aksyon Rex. Ginatag ang certificate, kaya gina-check pa na nila. Gani man. Tagay ko kadlaw lingko kasi suli na, sir. Ako yung ginalugos. Hindi mo makuha kay may hit ka mo, way man ta nagreklamo. Kay way man ta sala mo. Way man ta sala. Pero kung mag-react kaya dayon, nga way man lang kamo ginapuntariya sang information, do hindi naman insakto na. Amo nang ginatawag nga pinulok-pulok. Ang namis na po, wise ba nga ka magpalumot? Kasi amo ni makaperde siya blaw. Kabudlay kung kaisang magamuamo tas na bla. Masugon ta pa yung mga taong pulaw bugtaw, pangita, kung sino gina siya. Ano mo na kaya muna yung ginduhol siyang information? I-verify pa man na? Yes, Aksyon Rex. Saminado man si Balita sa sa lagid man ang pangalan. Oo. Ang Aksyon Radio, hindi malang Aksyon Radio ng post na to. Tanan gid nga midya, gin sa prangkang istorya, gin padalaan to tanan para magpabulig si Colonel Baleros to. Yes, mo ginasa. Tanan na media, TV, kag newspaper, tanan to gin padalaan to tanan text message ni Baleros, hindi to halin sa mga katapo sang media. Halin to sa opisina mismo sang provincial director ta. Ang iban kay wakak-wakak ning mga buiset ng klase ng mga tao niyo do kanami pang may nag-post diyan nga correct gid ang pangalan pero sa nadak na to late na to sila ya. Late na to. Man. So puti nga ya man tatasin siya kay SP Alihano Oo normal lang na iya pero sila nga hagur-haguron mo daw nga daw si Tinunto kay mo daw si Sino kay mo hindi naman insakto. Ano ka gidyaw? Hindi ka maduktan COVID-19? Nag-post siya sa Facebook pa naman niya. Siya na-correct na. Sa duway gitman ko to kilala, way man ta pamilya nga Felix Alihano. Way gani pamilya, sali ka ka react na. Iya, ginkaon niya man iya nga kwan no. Sige lang, at least next time Next time. Yes, kag hindi Aksyon Radio nagsala ha. Oo, hindi lang yung Aksyon Radio. Amo nang klarohon ta. Kaya ang iba nito mga tigaw-utok niyo. Di kaya may post na siya, nga balon niya ay salamat kaya na-correct na sa Aksyon Radio yung error. Hindi niya error sa Aksyon Radio. Hindi niya error sa Aksyon Radio. Pero hunta, wala man kami magpagwa kung wala kami source. May source tig-agid. Ito mo na ka-move on na to siya. Kabay pa. Nakatulog na gulo kay Wayman sa Galiklala nga Felix Alihano. Wayman sa kalala Felix Alihano kag sali sa ka-react na kag ang iban pa din nga mga kilala yang daw matyagang ko mga dungos-dungos ko mga alimango man tsura pero no. Bising feeder flux together mo. Sige. Sige. Balita sa Aksyon Brian Morden nag-report ang tiruhay ang tiro si Mamaylan patay karon sa hapon Aksyon Rex. Sige. Balita gikan sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Si Toto Julian Montoya, ang heart mo, Aksyon Rex Peregrino Cantong. Way kuya ka, bisan ano parang klase da sang COVID-19 parang mag-agi da. Puwera lang sagwa lang agi, lapaw lang dre, no? Wala tayaga. Ang importante lang dire kay kung kaysa mabasahan mo na mo kapin pag Facebook ka okay lang ula ka Facebook kay ti gasling ka bay ida sila pero kung ka Facebook ka makita mo gid mga animalis nga magkomento do pa matyaga mo do murag correct free na do ay oo sige lang kadtuan ta na yung balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. LGU funded nga mga pampublikong eskwelahan nagakahanda sa tion nga osaron bilang quarantine facility. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale? Aksyon
Rex, tatlo diri ka mga public schools sa siyudad sa Bacolod ang ginapalayagan ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Sales Aksyon Rex. In kaso nga magdesisyon ng Technical Working Group sa siyudad sa Bacolod nga ang mga public schools usaron bilang quarantine facility para sa mga patients under investigation o kung PUI nga mayara sa mild kag moderate symptoms Aksyon Rex o kung para sa mga persons under monitoring o kung PUM Aksyon Rex. Sa interview naton kay Ma'am Sales siya handa ang mga public schools sa Bacolod City, especially ang mga eskwelahan bala nga ginpondohan kag gin-construct usara ang pondo sang local government unit Aksyon Rex. Ganahemplo diri ni Ma'am Sales ang ETCS 1 extension dito sa may reclamation area nga kung may mga stranded nga mga pasahero sa Bedcuport ini sila dira gina-house no sa ETCS 1 extension Aksyon Rex. Ginmuno man ni Ma'am Sales ang Medalya Integrated School sa may barangay Pahanukoy kag ining Sumag Elementary School sa may barangay Sumag Aksyon Rex nga ang building daw NGC type ang design. Suno kay Sales ang hindi nga mga eskwelahan ang open. Ano ganito ng mga school to? ETCS 1 extension. Amo siya daw. Extension diri sa may baybay. Correct. Dira sa may barangay 16, alam lang kung may stranded nga pasahero, dira na sila ginadala Aksyon Rex. Sa may ETCS 1 extension naman ni ang ginusar nga name no kay actually kung sa syudad daw mo siya nga Bacolod City Elementary School or ETCS 4 Aksyon Rex. Sunod kay Ma'am Sales ang nga mga eskwelahan ETCS 1 extension, ang Medalya kag ang Sumag Elementary School open kag layo sa Pumuluyo Rason pag inisya ang government funded nga mga bulutuan Aksyon Rex. Sunod kay Ma'am Sales, hindi tanan nga classroom mayara sang banyo pero sunod siya pwede pa ni mahingagaw sang syudad nga pabutangan sang banyo Aksyon Rex kasunod nga pwede man makakuha sang pondo usar ang fund gikan sa local school board. Haring palihag ni Bacolod City Schools Division Superintendent Gladys Sales. Oo, of course, we are ready sa silingko gani. Unahon naton ang mga SAF constructed classrooms wala. Like ang aton nga ATCS 1 extension, tapos ang Medalya IS, ang Sumag. We have enough classrooms actually. In case nga madayon, amo ni siyang unahon naton nga schools. Kay iya na sa LGU gid nga buildings. Ba mo iya sa DepEd nga mga constructed buildings may ginahimo mga guideline ng Central Office of Bong. So we cannot readily use those. Pila ang LGU funded yung subuang na namon nga daw feasible gid nga open siya layo sa mga pamalay. Amo na yung sa reclamation ng ETCS 1 nga extension, daw mga 30 classrooms na da. Ang sa Medalya Integrated School sa may Panukoy, tapos sa Sumag ang elementary school sa Sumag, may ang building na daw daw NGC type na siya na. Aksyon Rex, una na nagtukod ang siyudad sa Bacolod sa Technical Working Group na ginapamunuan ni City Administrator M. Ang nga amo na sila ang mag-decide kag magapatigan sa pagsinapol kung wala posible nga himuon ng mga public school bilang mga quarantine facility sa mga COVID-19 nga PUI kag PUM. Update kami tagikan sa Bacolod City Government sa dayang Aksyon niyo. Aksyon Day Salazar, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale, kadtuan ang balita ni Aksyon Artay Hopon sa special assignments. Negatibong epekto sang dalagan sang negosyo kag ekonomiya ginakabalakan sang MBCCI sa tion nga maglawig pa ang ginapatigan nga community quarantine bangod sang COVID-19. Yari ang kaudan sang report. Upod na kay Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Nagalaom karon ng Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga mag-contain kag hindi na makasulod kag makapanghalit pa ining coronavirus disease diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod pagi karon sa mga safety measures nga ginahimo sang tagsa ka mga LGU particular na pagpatigayon sining ginatawag na community quarantine. So
sunod rin kay Mr. Frank Carbon, although nga tinabatyagan na nilang epekto sa COVID-19 nga mga measures ginahimo sa LGU. In fact, namo na sa ilang mga kauptanan, kapin pagida, ang mga magagmay nga mga negosyante nga nagapalambot na sa ilang concern, ang iban galing nagpanira na kag hindi way na nag-operate, ipapauli na lang nila sila nga mga empleyado bangod nga ti maltagid ang dalagan sitwasyon sa negosyo kung mga way man na sang nagalaga o god nga magpamakal. So, dali kay Carbon na ginakatagan nila sa ligwa, especially ang mga LGU, si Mayor Bill Dia dari sa Bacolod nga maghimo sa ila sining obligasyon kag tikang karon particular na no, ang pag-contain sining ginakabarakan nga COVID-19. Pero sunod nga semana, kung mga ginatipon nila, ngila sining mga concern nga gusto iparabot sa alkalde, sila nga tidrano namon siguro ibutang nilang ilaytan kay Mayor kung ano ang mga proposal. Pero so far subong sila nga ginalihatagan na ligwa ang aton local government unit na magtrabaho sa ila sining nga bahin. Siling pa ni Mr. Frank Carbon, apisarabi for example, matapos sa bulan sang Abril, no, halimbawa, kag madula na ang ginakabarakan nga COVID-19, siling nga ang aftermath sila, madugay-dugay pa kag maepekto gid ultimately sa ginatawag nga ekonomiya no kag negosyo diri sa probinsya sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod. Naging pasalamatan niya ang Seneco kag Subungman nag-coordinate siya sa Basiwa kay ti may Seneco yung naghatag sang 20 days. Initial na siya nga ti may ara extension si due date pero ang Basiwa gina-check niya kung maghahatag man. Ang nasubuhan nga lang kagamon ang gin-coordinate nila sa kay Governor Bong Lacson kay may ara iya sila na maton nga report and subject for confirmation sunod kay Carbon nga nunay kuya kuno do may mga statement pang ginbuyan kung parte no bilayaran isang kuryente apisar sila nga sitwasyon. Yan ang parayag ni Mr. Frank Carbon ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Next week siguro matamata na ng pagwa ang amon nga mga mga request o suggestion sa mayor. Subukan na hindi na kung ibadar kay daw ga health issues na isla. Ara pa lang gani kita sa no? Containment gina-content lang hindi maglapta. Sakit pa sa ulo kay mo pasan ga pasaway. Ang nalantaw namon ang economic effect or aftermath lang resulta. Kung ma-contain ka ni in 2 months, sample abe, subong March, by April, makontain ka na. Insyo, sige na panaog. From after effects is net 2 months. It could go up to 4 months. Effects ni ma-recover ka pa, and everything. Medyo madugay-dugay dutay ang economic side sini. Ba't siya gini ang mga magagmay kayo? Ba't siya? Puluway ka pa, especially way ka kapundo-pundo. So that's why, sila mo, next week, matamat pagwa ang aton sa lokal. May gani subong, ang Sineco, nag-advise sila. Medyo delayed anay, no? Then after 15 days na kung hindi pagid nagkuan, ayon ta pagid na. Subong na nawag kami sa kay opisina ni Gobernador Bong nga ma-intervene man sila sa Noneco atong North Negros wala na nga electric cooperative kag Luceco kay ang North Negros I don't know ginapa-verify nagpagwa payawi sa lagi bla mga statement. No payment, no power. Bouncing ko hindi sa mo nga chimpo mo mahambal ka pa sila, no? Mga sungak-sungak na iya. Alisin ko din naman na iya. Hindi naman tsakto nga mo lang kinagual, magsali ka pa ka-implement siya sang susmar yun. Hindi karoon na ang tao ay nangadaan suga sa balayagin o kanaan magtiner ka to. Bisa like air condition, dakon may electric fan lang nagagat, buyong-buyong sunod balay mo. Kundi at least umpawan ka Blackson Rex. Nakapin pagid ko may mga pasyente ka man hindi mo yan pwedeng ilagaw kaya tiyang exposure delikado ina nga basikon may ara karon way ginapangayo kung magpositive sa kantuan mo area kundi dako pang problema na hindi lang na kay luwas sabi sa economic nga concern gila tumang nila ginalantaw isa pag Blackson Rex ang peace and order. Pero hindi sila loyag istorya na subong kaya sila nga hulaton tanay matapos isang gobyerno pero dapat sila nga maistoryan kami sa ila kay kabalo kraman kon ang tao nga pigado kag nagasakit ang tiyan sa kagutom base kung damo mapinsaran kag mahimo bisan kontra pa sa aton kasuguan. Ang Aksyon ay tayo po na sa balita o na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa special assignment sa mga kaaksyon ta drama ITC na lang ang tumaronta para sa immunity booster ta mas manamigid nga ang immunity booster ta mapabakod ta may TC mga kaaksyon alkaline base nga vitamin C may TC ang kinanglan mo no para sa ubo sa tangkaso kagina kataro may TC ang katapat sina no kag Santon Plus Herbal Capsule pang patunaw sa bukol-bukol sa lawas ta hubag sis tumor kag goiter. Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sina. Dunganon tani tumar kay wala sang problema makabulig ini sa ikayong lawas. Santon Plus Herbal Capsule kag may TC sarang mabakal ini sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar kag mabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Malakay Finance Corporation base nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan. Malakay Finance Corporation. Bisita lang dira sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga sanga ini ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay makadali lang ha kay hatagan tanig talupangod ang mga ginapadala diri sili sa kay paring Alex Payas dira sa Estefania umay lang nga pag-monitor paring Alex Payas dira sa Prokpao sir maniaga tati abala ang puso mo hihi tamyaw anay Mama Alam Rimada kag si commander ko nga gamonitor gid sila sa imo kag pamilya Paya sa Prokpaho 2 Barangay Estefania kag sa mga barako ka Barangay Estefania si Sir ga monitor man sila Mario Nito Henry de los Santos Butating Ivan Butating Injan Butating Jomari kag sa amon dado patrona kay Randy Naranja kag si Maninay Lalin Liliani Guroy sa Kilid Barangay Hall sa gamonitor kadadlaw. Thank you so much paring Alex Payas, Earl James Vocablo. May lang nga pagpamati. Tamyaw ko lang busing Aldrin Limaco. Nagapamati ko di sa balay. Sa kay Earl James Vocablo and Ophelia Galero Arce. Linya ina iya. Kaupay Aksyon Rex. Ophelia Galero Arce. Thank you so much, madam. And Armil Jaga, no? May lang pagpamati kay Armil Jaga. Aksyon Rex mayong hapon. Good job. Thank you so much, Gid. Sa kay Julian Montoya, may lang pag-monitor. Total Aldrin Limaco, kay Commander-in-Chief ya daw, monitor man sa sining hapon. Kay Cathy Ver, may lang pag-monitor. Santos Wilma Bertumin, good noon, Aksyon Rex. Avid listener ko sa Aksyon Radio. Mangkot lang ko, nagabot na sang mga bugas para sa mga pigado nga pumuluyo diri sa amon barangay sa Villamonte sa Purok Dalia Extension hasta subong wala gid kabaton sa mga pigado nga pumuluyo pero ang iban nga puro kabato na tani hindi na nila pagpilion ang buligan no? Check ta na no? Kay Joseph Kersey ang mga public market i-close Aksyon Rex. Joseph Kersey sa Asa-Osa. Salamat Aksyon Radio sa kalidad nga mga programa. Thank you so much sa Asa-Osa. Grabe nga ngalan ba sa Asa-Usa? And kay Dante nga daw ay gidtada balita sa mga test kit puro lang Davao. Dante
I think daw gina-process na kag-ara man na sa regional office ga kadto, no? Ang testing kit nga ina. Arlene Agaton Calderon, ano na ihan balita sa Kabangkalan? Nelson Onyasa, mga salawayon gid Aksyon Rex. Mary Jane Saludares, may lang pag-monitor. May tao gid nga tig-aulo, wala sila kabalo nga ang ginahimo sang gobyerno para gid sa kayuhan nila. Keep safe everyone, God bless all. Ayos. Thank you so much, Madam Mary Jane Saludares. Kay Inday Blasa, may lang pag-monitor Inday Blasa. Kay tungod may virus, di na lang ta, greet ko lang. Very happy birthday lang kay John Magno sang kaduhaan. Enjoy yourself, enjoy your day sa paglibot-libot sa balay. Thanks, Aksyon Rex. Salin sa kay Inday Blasa. And kay paring Benji Felisario, paring Piding Felisario, good PM pare Rex, monitor lang ko diya sa Manila. Bao grabe si Alvin, kita ya patahom ko no, hahaha. Thank you so much paring Piding Felisario. Kay Cindy Salvacion, halong lang kamutanan, Cindy Salvacion from Escalante, no? And sa kay Orlin Vergara Hinsole, sa Rex Goodnon, aslang ko kung close man ang pag-ibig. Ang pag-ibig daw nag-close sila subong blamo. Daw mo tong kahapon statement nila. Kay Joan Mill, may lang pag-monitor. Thank you so much, Madam Joan Mill. Kay Batch Jonathan Fuentes, good no, Aksyon Rex, Mrs. ko sa Victorias, may lang pag-monitor. Nga si Melda. Kag sa mga upod ko ding si April Arnaiz, nga nag-shotting whiskey. Amo nang mayo da. Bulong corona na. Kung bulong sa koron. Batch Jonathan Fuentes, si Jojo. Aksyon Rex, samyaw ko lang dagalya. Villarma family, kag Talaban family. Lelebet ni Niara man sa Gyapon. Si Ari Onyasa Hamilano, gatamyaw lang kay Jude kag Bibi Jemuel Hamilano. Sa South Home Sumag, pamati kami di. Salamat gid Harry Kinyo sa Hamilano. Anthony John Savilio Siblano, may lang pag-monitor sa Havilio family sa Barangay Inayawan, Kawayan. Always monitor sa Aksyon Radio. Thank you so much, Anthony John Savilio Siblano. Kagawad Imbongjo Campos, ang Barangay Maaw. And Raquel Esparagosa, may lang pag-monitor sa kay Raquel Esparagosa. And Paringkin Alonsagay, Jen Morales, may lang pag-monitor kag sa pamilya niya sini sa Barangay Tangob, kay Marilos Grijaldo Macunat, Rogan Placido. May lang pag-monitor, no? Guardias la sa Mambukal. Thank you so much, Rogan Placido. Jocelyn Calamaan, Edwin Pinida, si Johe Obinia, kag Heaven. May lang pamati kay Lorsky Didolo, and Merna Palomar Carbajosa, may lang pag-monitor. Kay Milagros si Saralito, ga-monitor man sa sining hapon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Doctor of Medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng life extension vitamin D3. This is important announcement for anyone without health insurance. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gamyo ang maka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang maka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow, or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call
call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Bay State Health. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:17. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:18 ng aton oras. Standby sa dugang pang mga reports sa mga kaaksyon tadiraha sa mga nagapasakop sa aton sining ECS Millones 2020. Bali last tang draw anay temporarily untat anay makadali until April 14 ang aton sining draw no sang ECS Millones 2020. Bali last subong week mga kaaksyon ti buwas madraw kita pagkasunod sina ma-standby tanay for further notice mga kaaksyon. April 14 actually ang last nga ginalantaw nga magabalik kita sa normal no. So sa mga kaaksyon tadra sa mga nagahulog sang ilang mga interest sa ECS Millones 2020 subong na lang draw no subong nga week. After sinati supot-supot tubtob nga magbalik ang ECS Millones 2020. Sa mga kaaksyon tagaduan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Driver sa motorsiklo nga nakasapding sang tricycle driver kagabi na diskubrihan nga may dalang shabu kaso ginapreparar na sang Police Station 4
Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Okay. Kadugay magsulod do nalatnan sang COVID. Ayo di purma. Karaway na siya, okay! Gasinggit na bati. Gasinggit, way paka, no? Resulta na sa sobrang nga kapanginaon, no? Because sobrang nga COVID. Ayo di purma. Ayo, kasi pumulimitado Gani man, te amuning resulta sa enhanced community Yes, Aksyon Rex, no? Hindi na pagsugpunan, basta enhanced community lang. Yes. Sige, tirada na. Kaya ginakuro kompleto na ining hapon, ining ogto ni Police Major Rinante Mukam, ang hepe sa Police Station number 3, ang mga dokumento, kakikilala kay karon sa hapon, ipasaka nila ang kaso nga paglapas ang Republic Act 4136, reckless imprudence resulting to physical injuries and damage to property, kalakipan ang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon ng Comprehensive Dangerous Drug Act, patok sa driver nga sa diin na muna siya ang nagamaneho sang tricycle nga nakabunggo sa isa ka tricycle driver kagabi dira sa may area sa Purok Gonzaga, barangay 26 sa siyudad sang Bacolod. Now, ining suspect karon sa custodial facilities sa station number 4 mo ni si James Diazes, 31 anyos soltero sang barangay Karumangan, Bago City, sa pagdarasa niya sa sining tricycle, iya ginbayaan ginlagasi siya sa babas standard kag dito nadakpan ini siya kag nakaresponde rin ginayon ang station number 4 kag dito sa pagrekisa sa iya na-recover ang mga sabo kag sabo paraphernalia. Yari si Police Major Renate Humukam, hepe sa Police Station number 4. So ngayon, sir, we are preparing the appropriate case, particularly the Republic Act 4136, reckless imprudence resulting to physical injury and damage to property, and also for violation for Republic Act 9165, particular Section 11, sir, position. And also Section 12, sir, kasi may nakuha tayo ng mga total doon. Actually, sir, nahuli ni siya ng bystander, sir, after he fled, after he ran away, after he meted an accident doon, nabump niya yung pedicab drivers natin doon sa area. During body search, sir, after the isang arrest niya, sir. Ano sir, drug po sir, ginasya sir? Actually, sir, sa ating record po, sir, talaga ito, sir. Actually, sir, na-filean ito sa ng kaso ng Section 5, pero na-dismiss ang case niya kasi mere technicalities of the procedure, madidismiss kasi ang kaso. Na-dismiss nga, sir, ang kaso sa dito sa una niya, sir, nga kaso sa Section 5 na pushing. So, ano ko na status sa sir? Yung status niya ngayon, sir, na dito sa ngayon, sir, nakadetain siya, and then he will be inquest this afternoon. For filing a case na tayo sa dalawang special laws, ang Republic Act 4136 at saka yung Republic Act 9165, dangerous drugs. Si Police Major Renante Humukam, ang hepe sa Police Station number 4. Ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbalon nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa, kadtuantang balita gikan sa Kapitolyo, nagrenseng nga nagpalagyo sa mandatory quarantine pasakaan kaso sa gobyerno probinsyal. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Marlon Hinawia gikan sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa mga agagin palayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz Dasekan nga gina-preparar na ginasikaso na provincial government ang plano nga pagkapasaka sa kaso o kung panumbungon patok sa Bacolod noon ini siya or taga-barangay Bata kapanuruman kung tani kahapon dapat isa siya sa 84 ka mga ipaidalom sa mandatory quarantine sa Mambukal Summer Resort Prote why na makitaan kahapon sa nga presensya tub kagabi ini sa ang na-locate kag gin arestar suro kaya Diaz magaserbe ini nga leksyon sa taran dapat sundon ang abiso o kung kinapanugyan sa bungsang gobyerno paman sa kaluwasan sang taran. Kapan Diaz ang provincial government wagid nagapabaya nagapaningwagid mapasiguro nga mapabilin ang ining COVID-19 free province nga Negros Occidental. Ang kaso nga tubangon niya pagsupak sa Akta Republika 11
330 mandatory reporting of notifiable disease and health events of public health concern. Kung tani ang Balita Diaz, lipot pa lang 14 kaadlaw nga pag-quarantinya, justa kung napasakaan sa isang kaso kag ang pagkapriso sa Aksyon Rex tong astuig, 6 ka bulan ni. Kung tani kung wailan sa naggalagyo, kaya sunod lang 14 days, lipot pa kung tani. No, plus mayara pa sa ikapatong ini, multa kon penalidad. Attorney Diaz. He doesn't want to comply with the 14-day quarantine period. So we had him arrested and we will file a case against him for violation of Republic Act 1133-2. We will have to impose sanctions and file criminal cases. Otherwise, people will continue to defy lawful orders. No? Amo na gani, despite the lockdowns and all the difficulties that mga precautionary measures yung put in place na sa government, people seem to take things for granted and they would go home and ang ibang mga tao i-expose man nila sa peligro. So we cannot allow that those similar actions to happen, and we want to educate our Negrenses that when you're considered as in quarantine, you have to comply. Ang kakasunugikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Herboya na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinowiya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:27 ang aton oras. Sa mga kaaksyon ta dira, no? Kadasig lang sa orasan ta ba? 1:27 na. Sa mga kaaksyon ta dira, Santon Plaza Bal, coffee mix sanay mga kaaksyon para makarelax ang aton sining paminsaro, no? Kabudlay kung kaisang magpaminsar ka lang balamang magpaminsar, no? Tay nagakurog-kurog ang lawas mo kag hindi acidic ini mga kaaksyon ang ipa-coffee ta sa inyo. Santon Plaza Bal Coffee Mix para sa bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Wala ka nang hanapin pa. Sa Santon Plaza Bal Coffee Mix, tuloy ang ligaya. Isa pagid Santon Plaza Bal Sopo, pampaputi, pampakinis sang kutis, nagaputi paningaton sining panit, nagakakasang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, baho sa ilok, kag maitom nga ilok, papution niya sini sang Santon Plaza Bal Soap mga kaaksyon. Santon Plaza Bal Soap kag Santon Plaza Bal Coffee Mix sarang mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kon drugstore sa inyo sining nga lugar, kag mabakal man na online kag pag-pa-deliver sa inyo sining tagsa ka mga pulian pinaagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani sa Facebook page sang Kalusugan Yan, magpadala mensahe dira mga kaaksyon. Aksyon no Radio, Philippine Standard Time, 1:28 ng aton oras. Kaltuan tanang balita gikan sa aton sining mga out-of-town reporters. Unahon tanang balita ni Aksyon Tomon Forte gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Ini may kangtanan sa mga checkpoints blato sa mga borders sang area sang Sagay. Hugot nga ginapatigayon sa aton sining mga kapulisan kag iban nga mga units. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Tomon Forte gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Yes, Aksyon Rex in ang Interagency Task Force nga ginalakipan niya sang CHO Sagay under sa DOH, Philippine Army, kag CDRMO o kon rescue diri sa Siyudad Sagay kag ang PNP. Hugot nga nagakampanya kag ginapatigayon ang thermal scan ng pagtesting iya sa tanan nga nagapasulod diri sa siyudad iya sang Sagay, kag bangod ini ginpatigayon nila ang mga checkpoint sa mga borders nga nasakpan sang siyudad iya sang Sagay. Kaga sa Vito Port, Subuman sa Barangay Old Sagay, ang Old Sagay Port,
kag boundary iya sang Escalante kag Sagay Tubuso. Nga sa din may mga checkpoint din na patigayon ang crossing dito tanan nga nagikan iya sa may Escalante Tubuso, San Carlos, tanan ginapatigayon gid ang thermal scan ng pagtesting kung may hilanat para malikawan iyang paglaptas sining makatalagam nga virus ang COVID-19. Subong man sa crossing bago, bangod ngati ang crossing bago, bukid-bukid nga area ini, sakpan man gyapon sa Sagay nagaangot ang Escalante, Tubuso, Calatrava, kag San Carlos. Pwede sila dira makaagi kag amo ning rason nga bisan pa sa crossing bago gina-postingan iya sang mga Philippine Army, subong man sang CHO, kag sang kapulisan sa pagpamuno gid mismo ni Police Major Antonio Benitez Jr. sining kampanya against sa COVID-19 nga magalapta kung hindi ini mahimo tanan action breaks nga mga precautionary measure or to prevent sa paglapta sining makamamatay nga virus. Tingog ni Police Major Antonio Benitez Jr. sa interview sa Aksyon Radio. Ini nga mga activity in accordance sa Interagency Task Force para sa protection kag para malimitahan nato ang pagsulod sang mga PUI or PUM diri sa aton area. So ini siya gina-compose sang members ng Philippine Army, staff, DOH, DSWD, ang aton rescue kag ang local PNP para ma-ensure naton ang aton pumuluyo is safe from the influence of COVID-19. Including ng aton border control diri sa port, may directives man ng aton provincial governor na i-establishan sang border control ang mga port naton. Tingog ni Police Major Antonio Benitez Jr. angot sining COVID-19 nga magasulod or para ma-prevent, mapunggan ang pagsulod sini sa siyudad iya sang Sagay. Gikan diri sa siyudad sa Sagay, Aksyon Tamon Puti nag-report una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tomon Forte. Balita gikan sa Dakban wasang Sagay. Kadtuan ta ang San Carlos kay Aksyon Stephen Presquito. Mayara sang isa ka pagtililipon kagin patigayon nga paghinunanon sang alkalde kaina sangaga. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Stephen Presquito. Pen? Action Rex, pagugid lamang natapos ang ginpatigayon nga press conference ni Mayor Rene Gustilo kag upod man si Mrs. Laila Mansueto ang head sang ang supermarket market supervisor sang aton nga San Carlos City Public Market kag upod man si Joe Alingasa ang City Disaster Risk Reduction Management Officer. Sa diin Action Rex naghatag na sang warning sa karon si Mayor Gustilo tungod sa sining mga tig-agid ulo no ang ining labi na iban nga mga taga San Carlosanon nga in spite sang memorandum kag executive order nga ginapagwa na ni Mayor kag how many times nga press conference kag pabutyag sang media sa publiko apang kadamo gid sa gihapon sang indicate no nagatpati kag nagatuman. So iya na ginhatag ang ining warning nga sa sugod sa karon nga adlaw stricto na gid kagon hindi na gid magpati hindi pa gid magpati labi na sa ining mga ordinansa o ining mga memorandum o executive order kay gipagwa ni Mayor Gustilo posible na nga gamiton na niya ang iya gid nga power kag gamiton sang ang kapulisan kag ang mga law enforcement team para lang gid nga mapatuman ining mga ordinansa nga hindi gid nila tuman sa karon. Isa na diri ang ining ining social distancing action Rex nga sa diin indicate sa gihapon nga tuman labi na ang atong mga tricycle drivers, pedicab drivers nga po sa diin sa kamanduan ni Mayor nga ang makasakay lamang sa tricycle duwa lamang gid ang ilamangin pasahero kag ining sa pedicab isa lang gid no apang inapudlay gid nga ginatuman sang aton nga mga kauturan nila binadiri sa siyudad sa San Carlos kag ang sa merkado publiko ang strikto nga pag-implement nga magagamit isang face mask sa mga sanitizers ang mga nagapaninda o ini mga may mga pwesto sa public market.
So ari ang isa ka sa aton nga interview o ining ang mensahe ni Mayor sa mga San Carlosanon Aksyon Rex. Opisina sa mga mayor, ginahangyo na mo mutiner na lang sa inyong balay. Ug doon naman gani wala nga palito tono nga kinanglanon sulod balay. Sulod balay sama sa mga gaon, mga tambal nga kinanglanon sulod balay. Ang biyahidor nga gadala og mga basic commodities kanang mga pagkaon, kanang kadadlaw nga kinanglanon sa pumuloyo. So amo ato ang isa ka pamahayag ni Mayor Rene Gustilo diri mismo sa siyudad sa San Carlos nga ang iya gid nga ginaayo ang pamuluyo nga magtuman lang sa sining mga ordinansa nga iya gipatuman subong para ini sa kayuhan sang tanan. Kag isa sa iya regalo Aksyon Rex sa aton nga mga ini mga may pwesto sa public market nga mga negosyante nga iya ginatagan sang isa ka bulan nga libre nga wala na sang rental ining tanan nga mga negosyante nga nga may mga pwesto nga nagabayad ini sang rental kada adlaw diri sa siyudad sa San Carlos sa public market kag diri sa public terminal. So may na ang iya isa ka ginatag nga regalo para sa mga negosyante kay tungod nga mahinay kag pigaw ang lakat sang negosyo sa karon tungod sining natabo sa aton sa COVID-19. Amo lamang in Action Rex nag-report na diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos City. Sa report ni Aksyon Nonoy de la Cruz, Aksyon Percival Villamor, kag Aksyon Roger, pagkarunan tanang ng balita ninyo, kailangan lang kita sa Tiyempo. Santon Plaza Balowel para sa mga atlets tadra nayho sakit ng lawas kag ang tuhod ang hawak ang likod tadra i-massage lang ang portion nga nagasakit kag banyusan sang Santon Plaza Balowel kay 30 minutos tubtob isa ka oras dula ang kasakitan sang imo sininga kalawasan. Santon Plaza Bal Oil ang aton sininga gamiton. Mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar kag sarang man mabakal na online kundi gani pa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Bay State Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Bay State.
Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 1:42. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga kaaksyon tayo rin ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal food supplement, ang Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan, especially kung jutay inyo vitamins bla nagadugangan supply sa mga kakulangan nga mga vitamins kag minerals sa inyo siningalawas, katulad sang vitamin A, vitamin C, magnesium, B vitamins, calcium, potassium, zinc kag iban pa. Makabulig man sa constipation, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Quality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sa FDA, mabakal ini sa inyo sining mga malapit nga mga butika, ilabi na sa Sincere Drug Store, sa Sign-In Drug Store sa siyudad ng Escalante, Escalante Pharmacy sa Escalante City Public Market, sa 978 Pharmacy sa Sagay kag 978 Pharmacy sa siyudad sang Cadiz, Our Lady of Pilar Drug Store sa Cadiz City kag Saint Veronica Drug Store sa siyudad sang Cadiz. Magtumaradlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule. Sa dugang sining informasyon, mag-text or magtawag kay Doc Respin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na ta sa tiyempo, sining bahin mapag-goodbye na kita-kiss kita buwas mga kaaksyon dari sa Aksyon BBB. Salamat skid, standby na sa This Is My Life, higa sunod sa diligilamang madugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton, ako naman ang inyo kaaksyon sa kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.